Sa Good Vibes, anay PBB housemates nga sanday Fiang Smith kag J.M. Ibarra mangin kabahin sang star-studded 27 Kadalagan Festival sa Victoria City. Dungan sa paglunsar sang 27th Kadalagan Festival sa Victoria City ang pagpakilala sang sidlak Kadalagan Queen candidates sa Ayala Malls Capital Central. Ginpahayag ni Victoria City Mayor Javier Miguel Benitez nga mangin star-studded ang tuigan niya kiwatan para maghatag sang overall experience sa mga Victoriasanon. Ang mga anay PBB housemates nga sanday Fiang Smith kag J.M. Ibarra ang pinalang sa mga magaupod sa kasadyahan. Sanday Piolo Pascual kag Sam Concepcion upod sa banda nga H. Worms ang maghatag kapunyag sa natalana nga sidlak Kadalagan Queen Pageant. Isa ka Midnight Victory Run sa Marso 20 ang mangin imbukada nga aktibidad antes ang pag-celebrate sang Charter Day celebration sang syudad sa Marso 21. Upod sa Kadalagan Festival ang mga kilala nga singer-performers nga sanday Michael Pangilinan, Zach Tabudlo, Imago, kag iban pa nga mga surprise performers sa Sidlak Music Festival. Magalawig ang annual celebration halin Marso 19 tugto 23. The past year was filled with triumphs but also with challenges. But we witnessed the compassion and the resilience of ating mga Victoriasanos in the face of adversities and how we came together as a community bonded with a shared dream, hope,